Puno sang vitamin C kag beta-carotene, nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Philippine Standard Time, 6 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2 hapon mga kabombo. Welcome diri sa aton sinipalatuntunan kahapon lamang sa gihapon. Ini ang inyo alagad sa kanginan, si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa siniadlaw sang Biyernes. Uy, petsa 23 sa kita sa bulan sa Disyembre 2022. Kaga, wow, sa aton sininga, Bombo Radio Philippines Christmas Countdown! There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Uy, mayara na lang kita sang duha ka adlaw. 2 days left, no? 2 days to go before Christmas. Pagtulog ta karon sa gabi, pagkabugtaw naton sa aga, Sabado na. Pagpakagabi, Christmas Eve na, tililipon ng tanan, kagkabay pa nga makabugtaw gidya, no? Kung bag-o lang kamoy nakilitanay sa mga utod mo, sa mga paryente mo, sa ang imo sini nga mahimata, no? Bugtaw ka mo sa gabi para sadya ka mo para nga na-experience ang Christmas Eve, mga kabombo, no? For the sake of the children. Kag pagkaaga, Domingo, mga kabombo, Christmas Day na! Wow, grabe, no? Sa aton sini nga Bombo Radio Philippines Christmas Countdown, mayara na lamang kita sa duha kadlaw nga nabilin. Magainop danay ng bugos nga pamilya, mga kabombo, as we commemorate the birth of our Lord and Savior, Jesus Christ, mga kabombo. Ang aton sini pagpahanumdom sa aton sini nga mga kabataan nga hindi lamang regalo ang mensahe sang Pasko, but ang pinakaimportante sa tanan itudlo sa mga kabataan nga si Papa Jesus ang natawo sa diri sa kalibutan, agud kita ang tubuson sa aton sini mga sala, agud hatagan kita sa tsansa nga magpangabuhi sa liwat, agud hatagan kita sa tsansa nga mabuhi liwat, agud hatagan kita sa tsansa kag paglaom, no, mga kabombo. He is our Lord and Savior Jesus Christ. Sa mga kabataan nami gid sa ila, no, isa-isahon ang Bible story about the nativity of Jesus Christ, mga kabombo. Nami gid balagamay pang bata, itudloan na siya nga amon ni si Papa Jesus, amon ni natawo si mama niya si Virgin Mary, ang papa niya si Joseph, no? Kag didto pa sila sa dira pa siya sa pasungan na bunag. Amo na bala no ang Bible story nga humalin sa gagmay pa kita ti mabatian naton. Nabatian naton kag kabay pa sa mga bagong henerasyon. Amo man ini, mga kabombo, for them to appreciate really what Christmas is all about, no? Agud nga maapresya nila ang Christmas, mga kabombo. Hindi lamang mga regalo, Pasko ni Maninay kag Maninoy, kundi ang tanan-tanan, ang tanan nga pwede nga matudlo sa kabataan labi na gid ang kamaturan angot sa Pasko. Okay na kita dira, mga kabombo. So 2 days to go before Christmas. Pero antes pa man yaho, duha ka adlaw antes ng Pasko, antes kita magpalawod sa aton palatuntunan kahapon lamang, antes naton nga basahon na inyo siniiya nga mga kasaysayan, mga kabombo, no, ari ay ho. Without much ado, no, allow me nga magtakboy kita dito sa may Studio B sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Kaya to si Bombo Cherry Grace Santillan, mga kabombo, no? Ato siya, mga kabombo, agud nga hatagan sang premyo ang aton sining winner for today, December 23. Butchilingon padayon ang aton sining pagpanagtag sang mga papremyo diri, mga kabombo, no, sa aton sining pinalangga nga mga tagpalamati sa aton siniya nga mga suki. Ara si Bombo Gracelyn Lubaton ho, Bombo Gracelyn Lubaton, Bombo Cherry Grace Santillan, ara sa mga Studio B, mga kabombo. Upod sa aton sining winner, no, ready na si Bombo Gracelyn, si Bombo Gracelyn, si Bombo Cherry Grace, no? Ready na si Bombo Cherry Grace Santillan. Sige, sa Studio B, Bombo Michael, ready na si Bombo Cherry Grace Santillan. Bombo Cherry with our winner,
Kag ang aton si premyo ho makikitaon gid ho naga inaw-inaw ang balde kag ang kwarta ho no Bombo Cherry Grace Santillan, come in. Sige, dali lang gid ko no Gin-follow ko lang Bombo Mike. Ang hambal mo sa akon. Sige, okay na? Bombo Cherry Grace Santillan, go ahead. Yes, Bomba Jazz, live kita diri subong sa Studio B ko sa diin kaupod naton ang ikaduwa nga tagdaog sa aton nga Day 5 sa 1-2 Panalo Part 21 sa Bomba Radio Bacolod kag Star FM. So kaupod naton subong Bomba Jazz si Ma'am Rolene Ilano sa nga Purok Sunset, Barangay E. Lopez sa syudad sang Silay. So ang iyang proof of purchase is ang Nescafe Bomba Jazz. So, ma'am, ngayong hapon. Ngayong hapon, So, kamusta ka subong adlaw, ma'am? happy gid ko subok ka nakahingagaw para po. Yes, o Pasko na Oo, Pasko, Pasko na ma'am. ba? Kaya may pa Christmas gift sa imo ang Bombo Radyo Bacolod kag Star FM. So, paano mo na ba, ma'am, nga ikaw ang nagdaog subong nga adlaw? Timing ka himo sa ko panyagat. Pag ano ni dayo, ay po kay ka panyagat subok excited Tanda mo ni kadto ko di dayon. Nabatian mo gid sa radyo, ma'am. Ikaw gid mismo ang Oo. nakabati-bati ka nami gid sa Batsagon, ha, ma'am, no? Kaya ready ka na ba naman magbaton sang 500 pesos cash kag 500 pesos worth of gift pack, ma'am. Oo. Teo, Ma'am Rolin, humlad na ang aton mga kamuha. Unang hatag, 100, ikaduwa, 200, ikatatlo, 300, ikaapat, 400, ikalima, 500. 500 pesos cash kag 500 pesos worth of gift pack, Ma'am Rolin. So, paghanhon mo, Ma'am Rolin, ang 500 pesos cash? At may doga ko ni bakal handa para sa buwas sa gabi. Yes, ready na. So, Ma'am, magpasalamat kita sa Bomba Radio Bacolod kag Star FM. Salamat, Ma'am. Madamo gid nga salamat sa Bombo Radio at sa Star FM. Isa ko sa nagdaog sa ilang nga promo sa sini nga to So, ma'am, magamitar kita sa aton mga tagpalamati nga sila mag-join man kay Basila Sun. Sila naman ang magadaog diri. Bitar lang natin. Ma'am. Ay. Kasakit si ma'am kay nagdaog siya. Ginambitar ko man kamo nga pwede pa man kamo makapasakop. Kag base sa dason to base isa man kamo nga makadaog sa ilang nga promo. Yes. Basta radyo, Bombo. number Number 1. one. Star FM. It's all It's for all you. So, Bomba Just no, nabatunan na ni Ma'am Rolin ang iyang 500 pesos cash kag 500 pesos worth of gift pack. So, Okay. Bomba Jazz, live diri sa Studio B, ini si Bombo Cherry Grace Santillan para sa Pabasa Radio na Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Bahaw malipayo naman ang aton siniiyang nga winner. Hamakon mo na, no? Sa isa lang kaadlaw, may 500 pesos ikaw mga kabombo. Mayara pa ikaw sang balde nga nagaunod sa mga groceries, no? Isa ka libo ka pesos nga balora sang papremyo everyday, mga kabombo. 3 times a day, no? Sa tatlo naton ka mga winners. And, ang inyo siniya pag-entra, liave, agod kamo ang magmangin, ano gani? Milyonaryo. Tanan kita nagahandom nga magmangin milyonaryo. Gani tanan kamo except diri iya minus ang mga taga-bombo, hindi pwede kami as sa third degree of consanguinity sa amon sini iya nga mga paryente no mga pamilya hindi pwede. So kamo tanan kamo may yara sang tsansa nga magmangin milyonaryo. Tanan kita may plano kag may ara sang handom nga magmangin milyonaryo. So sa kinaandan, mabudlay ang magmangin milyonaryo, mabudlay ang makaangkon sa 1 ka milyon ka pesos, pero diri sa bombo, sa aton sa promo, ginpahapos naton mga kabombo. Ang pinakahandom naton nga magmangin milyonaryo, hindi silingati nga maggasto da or whatsoever, kundi ang aton sining nga rason kung nga gusto ta makaangkon sang 1 million pesos, agud nga maulo alibantar ang aton siya pagpangabuhi sa sininga kalibutan nga tuman gid ka
puraot mga kabombo, no? Agud nga makabakal sa bisan gamay lang dra nga balay, no nga imo lagid, no? House and lot abi nga gamay lang nga imo gid, agud nga makabakal sa kung ano na kinanglanon, pinaka importante ka pinaka-emergency kinanglanon mga kabombo ang pagpa-eskwela sa mga kabataan, no? Ang iban pagin nga kinanglanon agud nga amo na ang rason, no? Isa sa mga madamo nga rason ko nga gusto naton magmangin milyonaryo. Mabudlay ang magmangin milyonaryo. Makaangkon sa 1 milyon ka pesos pero diri sa bombo, no? May yara kita sang hapos nga pamaagi agud kamo dira ang magmangin milyonaryo. Ari pagido, may isa pagid nga may tsansa nga magmangin milyonaryo. Take it away, Bombo Michael. Narito na ang isa sa mga daily winners. Okay, congratulations sa aton siniisa sa mga nagdaog naton replacement ini mga kabombo, no? Kasubo gid bala kun mayara sang na-disqualified nga entry. Rason man nga sa subong pa lang gina-remind kamo namon, be careful sa inyo siniya nga mga paghimo sa entries kag kalabanan diri hindi kay ngabot, no? Sa natalana nga oras nga anom ka oras mga kabombo, no? Ang isa sa mga sekreto diri nga hindi naman gani sekreto, no? Amo ang pamati gid kung hindi naton malikawan nga makalakat kita kag mabayaan naton ang aton si balay kay hindi kita makapamati, bilinan gid ang yara sa aton si balay, no? Okay lang da kung mga neighbors mo makahambal mo sa imo, uy, Maria, ikaw to gali nagdaog, ho? Di, okay lang na. Kung may maka-inform sa imo, kung wala, ti amo na. Hindi ikaw makakadto sa natalana nga oras. That is why, may ara lamang kita na forfeit ay sini nga premyo kay wala man siya nakaabot sa natalana nga oras. Ari ho, aton sini nga replacement, no? Why niya usik ang aton sini nga mga papremyo kung wala sang may nakakuha kag na forfeit ang premyo nga na pangitaan naton sa isa pagidya ka winner. So congratulations. Ginalawag ko ang imo singalan 19 minutes, no? 19 minutos sa nakalipas sa tak na alas 2 alas 2:19. No, alas 2:19 ginalawag ko subong aton siniiya nga winner mga kabombo. Ang iya siniiya nga winning entry, of course, gin-supervise sa pag-draw sa aton siniiya FDA representative Gladys May Sanchez, no? Kaysa sa nasilina naton aton sa promo yung mga kabombo wala sang hocus pocus, no? Wala kita sang hocus pocus, rason man nga ara gid sa aton ng FDA representative naton mga kabombo si Ma'am Gladys May Sanchez. Ang iya sini nga proof of purchase Nescafe, no? Paborito gad nga pampainit-init, no? Kag pampabugtaw mga kabombo, mga coffee lovers naton. Nescafe, mga kabombo, no? Ayan sini nga proof of purchase. Ini siya, ang aton si winner, taga 2-13 Doña Aurora Street, Barangay Tangob, Bacolod City. Congratulations sa imo, Leia B. Ferraris. Leia B. Ferraris, sang 2-13 Doña Aurora Street, Tangob, Bacolod City. Ikaw ang aton sini nga winner, no replacement sa aton sini nga na forfeit nga winner. So, Leia, no ba palihog? Imo na giniya guro ya. Kung sa ano pa yaya, imo na giniya chance nga magdaog. Hindi ito nagabutan una, kundi ikaw. So, dapat ikaw, since nga ikaw gini, para gini sa imo kadto kadiri, no? You have 6 hours to claim your prizes. No, ginalawag kong imo singalan, alas 2:19 sini nga hapon. So, anom ka oras sa imo siniya nga palugit sa pag-claim sa imo sini nga premyo, agud hindi naman ma-forfeit, no? Sa kay Leia B. Ferrares, sa mga nakakilala dira sa kay Leia B. Ferrares palihog, kung ara siya sa iban to nga nagkadto to siya mangita sa iya sini nga palangitan-an ay ho, ay kung may pamilya ini, ti syempre malakat ged ka nagatrabaho pa man, no? Kindly inform Leia B. Ferrares nga siya ang nagdaog. Kadto diri siya sa bombo agud nga maangkon niya kag makuha niya ang siniya nga premyo nga nagabalor 1,000 pesos worth of prizes. Ang 500 diri ihatag sa iya 500 pesos nga cash. Ang remaining 500, no,
groceries na or gift packs nga nagabalo sang 500 pesos mga kabombo. Leia B. Ferrares sang 213 Donia Aurora Street, Barangay Tangob, Bacolod City. Ikaw ang aton sini nga winner. Kaya makon mo na, no? Sana siling ko na gani. Bombo Michael, ang aton siniya nga tsansa nga magmangin milyonaryo mo. This is the very issue. Wala na sa iban pa. Okay, gina nga makagdaog ikaw adlaw-adlaw nga tanan kay makapian-pian sa mga aton siniya nga mga galaston sa sulod sang balay kada adlaw-adlaw nga tanan. Imagine, 1 million pesos. Pero, ang akon diri na padhanumdom sa inyo, ang pinaka-buod, ang pinaka-essence diri, ang pagmangin milyonaryo naton mga kabombo, no? Kay gusto naton tanan magmangin milyonaryo. Ginpahapos na lamang sang Bombo Radyo ang inyo sini pagmangin milyonaryo. Ang pag-angkon sa 1 milyon ka pesos nga grand prize sa aton sa grand draw. So kahapos nang gidya mga kabombo ang inyo sinihimuon mo, no? Padala ka mo sa madawang entries. For the more entries you send, the more chances of becoming a winner and becoming a millionaire mga kabombo, no? Sa nasiling na gani naton kahapos ng gid. Yaring aton sini mga liave. Ang mga keys, no? Liave. Kung sa ano pa ang imo sini kung sa ano pa sa pagpangabuhi naton. Aton sini kapisan, ang aton sini iya nga pagka-gutsy, no? Ang aton sini nga pagka-maalam, no? Aton sini nga pagka-maabtik sa mga bagay-bagay sa sini kalibutan, no? In totality, ang aton si abilidad, agod nga makaangkon kita sang 1 milyon ka pesos, no? Ang pagkamapisan, ang pagkamaalam, ang pagkamatutom, kaya mo na siya sa real life. Pero diri ho, sa aton siniiya nga promo, agod nga magmangin milyonaryo ka mo, no? Gimpapos naton mga kabombo, ang inyo himuon magpamalaklon. Sa maabot nga sa buwas, no? Sa gabi, sa Noche Buena, dapat may ara na sa mga ingredients, no? Sa aton sini nga lulutuon, agon may salusaluhan sa gabi. Aton sini iya nga bugos nga pamilya. Wow kanami, no? Ang aton sini nga Christmas Eve menus mga kabombo. So magpamalaklon ka mo, it's not yet too late until naman sa pagka-Domingo kag gusto nyo mag-advance para sa New Year, pamalaklon na kamo nga daan para nga ang inyo sini mabakal ang mga produkto nga kinanglan nga magmangin milyonaryo kamo. Nga gamiton nga proof of purchase, no? Yari ang una nga liave, bakal kamo, Ladies' Choice, Mayonnaise, Mac Reunion na with my one and only love. Ikadua, Nescafe, second key, o ikadua nga liave, agud kamo ang magmangin milyonaryo. Nescafe, bango na with Nescafe. Ay katatlo, no? Third key, o kung ikatatlo nga liave, mga kabombo, agud kamo ang magmangin milyonaryo, ang Orocan. Sa Orocan, maayos ang buhay mo. Ang ikaapat mga kabombo, agud ikaw ang magmangin milyonaryo. Fourth key, amo ang Silver Swan. Sukang puti, sarap asim mga kabombo. No? Kinanglan kompleto ang kusina, may Silver Swan, sukang puti, kag ang ikalima nga liave. The fifth key to become a millionaire, ang R. Florete Pawn Shop and Jewelry, no? The Diamond, your Diamond and Pearl House. Kadto kamo didto magpamalaklon. Agon nga tagan si pinalangga nga nanay kag tatay, si asawa, si bana, no? Mga beloved naton sa kabuhi, no? Bakla naton sang alahas, hindi gani relo o kundi gani magprenda, pawned item mga kabombo, no? Kaysa tagsa ka 100 pesos nga purchase sang jewelry, watches, or any pawned item equivalent na ina sa country. So, kadto ka mo sa R. Florete Pawn Shop and Jewelry, kay ang coupon diri ang mangin liave, no? Sa aton si pagmangin milyonaryo, mga kabombo. Kag ay kaanom nga liave, the sixth key to become a millionaire, bakal ka mo panyawan. Basta said marketing, tatak magaling. May ara kita sang anom, no? 1,
duha, tatlo, apat, no? Isa, duha, tatlo, apat, lima, anom ka mga liyave. We have six keys for you to become a millionaire. Bakal kamo sa sininga apat ka mga keys for you to become a millionaire, no? Sana sininga naton ang panyawan basta said marketing tatak magaling. Our Fruity Pawn Shop and Jewelry, Silver Swan, Sukang Puti, ang Orocan, ang Nescafe, kag ang Ladies' Choice Mayonnaise, mga kabomboti. Ara na, no? Ginaisa-isa namon diri ang inyo siniiya nga tsansa nga magmangin milyonaryo. Ang liyave for you to become a millionaire. Ang 1-2 Panalo Promo, Part 21 na ini sa Bombo Radio Philippines, mga kabombo mayara sang kabugusan nga papremyo nga nagabalor 6 million pesos. 6 million pesos worth of kasyahan, mga kabombo, no? Kag ang isa ka milyon diri na aman ini sa kung sino man ang magmangin milyonaryo kag siningangalan mangin kabahina sang Bombo Radio Philippines Millionaires Club. So sa liwat ang aton siniiyang winner niyo si Leia B. Ferrares sang 2-13 Doña Aurora Street, Barangay Tango, Bacolod City. Ikaw ang amon siniiyang winner for today. Mga kabombo replacement sa aton sa winner number 1 nga wala nakakadto diri. No, ginlawag imo singalan 2:19. Las 2:19 ang takna sining hapon. You have 6 hours to claim your prizes. Mo silingon 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So on or before 8:19 in the evening, no? On or before 8:19 in the evening kinahanglan kadto ka diri. Agod nga maklaim ang imo sini nga premyo. Lapit pa lang ang Barangay Tangob, kadto ka gid diri nga daan. Wala kita kay balo. Na just safety first, no? Maghalong lang kag kadto diri ang presence of mind. Hindi magsala-sala, hoy nagdaog ko gali sa bombo pero ang imo si wallet na bilin, imo si iya nga pretty na bilin, ti ano na lang na karon. Kundi malate ka gid. No, presence of mind kag ang safety kinahanglan ara gid. Dugay-dugay ara ka na di, no? Kinahanglan ara ka na di Leia B. Ferrares. Yari anay ho ang aton si pambukas nga bahanon para gid sa aton si mapinalangga nga mga tagpalamati sa aton si masuki